development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-23 ng petsa sa bulan sang April 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto ka amat-amat na? Kahimos ang palanyagahon, mayon kay temprano pa mga kaaksyon, no? Tingiban sini ginasigahom tang nagahimos na gidman sang palanyagahon. Ang iban sini wala pa kay sinila karon lang las 12 kita mahimos ay puwerte ba. O sige, kamusta ang mga kaaksyon ta? Nagahilapit more or less mga 2 na lang kasimana kag magadesisyon na ang pumuloy yung gamanan kung sino ang dapat nga papungkoon sa pwesto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Halos karabanan ang handang-handa na kag samtang nagahilapit, nagainit man ang isyuhan ay sa magtimbang nga bahin. Ay puwerte isyu sa wala, isyu sa to. Ay puwerte no, grabe man ang isyuhan ay do hindi mo man mabangbang, especially sa local nga side mga kaaksyon. Ay puwerte. Sige, magainop na lang kita po ng mga report sa ato sining nga mga aksyon na reporters karon dugay-dugay plus man ang ato sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang ato sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabay pa nga Oxlang kamo sining mga inuras kalakip man sa oriental side kag kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan plus ang mga kaaksyon ta dira sa isla or probinsya sang Guimaras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa atong sining pagwaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Atong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial. Ako aton dalon karon dugay-dugay upod kay aksyon na Brian Morden. Oibico Bilbao National High School sa may bagong principal na dito sa Banwa sang hinubaan mga kaaksyon. Kalakip man ining maestra kag banab lang agin luthang patay sang ilang principal igalubong na subong hapon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon Kooperasyon sa mga vendor sa tatlo ka mga merkado sa syudad. Ginkalipay ni Executive Assistant Attorney Pinida angot sa nagapadayon nga construction project sa mga lugar. Kalakip man sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon na John Diaz mga politiko nga luyag magkuha sang security details mahimo magpadala sang request sa Commission on Election. Sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Alvin Graba ini may kangtanan sa palayag sang PRO 6 on higher gear para sa nagahilapit nga eleksyon. Run in Bike for Peace for safe election kabahin sa mga aktibidad sa mga kapulisan sa bugos nga Western Visayas. Kag sa patrol nga balita, igabalita man ni Aksyon Alvin, BGMP National Headquarters nagpapanaog sang guidelines para sa mga PDL para makabuto sa election. Pwede na makabuto ang mga PDL sa mga presinto naton dalon ni sila based sa pinakamando sa aton sining Bureau of Fire Protection. Aton ibaloon lang ni kon ating mga nakaparehistro lang siguro, ating way makaparehistro, hindi gid siya ka boto mga kaaksyon. Sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon no Roger Gote, arestado ang isa ka lalaki matapos ginserbiyan sang warrant of arrest sa kasong pagupot sang armas lutang. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patiño, sa unang distrito, biktima sang Ceres bus liner sa isa ka vehicular accident, luwas na sa katalagman. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, COVID-19 vaccines para sa ikaduhang booster shots para sa immunocompromised supisyente suno sa Invoke. Kapin sa tunga sa populasyon sang health workers wala pa sa makabaton sang COVID-19 booster shots. Isa sa 7 ka consumer sang full body nagpaandam nga ipapreso ang mga nagapagwa sang sala nga aligasyon batok sa komisyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay sa atong sining pangalaga. Di-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos mo like kag share sa atong sining Facebook page. Pwede na kapadala sa inyo sining mga mensahe kay tirahon tana dugay-dugay sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay yari ng resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sang Sabado, ika-23 na sa bulan sang Abril tuig 2022.
Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 11, liwat 22 and 11. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa kay Mr. Milili Oligo kag Jocelyn. Salamat gid sir, ma'am. Thank you gid. Naida Espanyola, Toto Tatan, RJ Nabalitan, Mr. Milili Oligo, Pelton Lipora, Marilo Travilla Catinoy, Jeff Guanzon, kay Cory Bidaha, Leia Morales Bereda, salamat gid Leia, and Budoy Otreya, no? Kay Budoy Otreya, and Emily Chowa, salamat gid Emily, Niepes A. Jasmine, Aimee Divinagracia, Anthony Louis Habagat, salamat gid Anthony, and Virgie S. Olpenda, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Imbong Jocampo, Mary Grace Eugenio Fermin, Mary Grace Ignacio, kay Mary Grace Ignacio, salamat gid, no? Kag Marilo Travilla Catinoy, and Emily Chowa, salamat gid. Maria Victoria Paredes ngo, thank you gid. Ana Sinoro, Naida Espanyola naman thank you gid Pelton Riporara man si Idilaos Manjo Arnijo kag Nelesa Belvis Alpay, no? Salamat gid Nelesa Belvis Alpay. And Leonila Tarosanara naman Bibing Francisco, tamyaw lang lihog ang migaya sa Villa Estefania. Si Vanji Montero, salamat gid. Bibing ni sang Villa Estefania, salamat gid binga. Sa imo sining greetings. Bibing Francisco. Joan Salmiti siha, salamat gid Joan. Thank you gid Joan Salmiti siha, no? Okay. Dali gid lang kay Mang Lilita diyan na yun. Okay, sa kay Imbong Jocampo, salamat gid. Mary Grace Eugenio Fermin, salamat gid, no? Okay, dali gid lang Daisy Santoyo Lisao, salamat gid, no? Kag pamilya niya sa bago si Papa Nestor Santoyo, kag Mama Ami kag Daniela Santoyo. Alin sa kay Daisy Santoyo Lisao. Ayos, thank you gid And sa iban pa, Rochelle Folinso Susana, thank you gid. Naida Espanyola, watching from Barangay Pandan, Pontevedra. Great lang pamilya Espanyola, salamat gid Rufino Era Gabino, salamat gid Rufino dali lang di na to. Rufino Era Gabino, salamat gid. Otay Benedicto, salamat gid, no? Avid listener Sanday Nonoy Bacuado, Bibi Hidriana, Toto Canoy, Mito Solatorio, kag JC Nuarbe, tanan sang Barangay San Jose, si Palay, halin sa kay Otay Benedicto ang pagpanamya, no? Thank you gid And Leia Younger Esquivel, salamat gid Leia sa imo sining greetings. Leia Younger Esquivel. Dali gid lang mga kaaksyon standby ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa ato sining nga pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 11:57 ang aton oras. Standby Aksyon Alvin Graba kay birahon tada dugay-dugay ang imo sining balita gikan sa patrol. Diri kita naiho sa Life Extension Coffee Mix mga Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS. Serbisyo. Kadton tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita ini may kang tanan sa BGMP National Headquarters nagpagwa sang guidelines para sa mga PDL blaho ining mga preso para makaboto sa palabuton nga eleksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Sa mga kakosa, pwede na Mga kakosa. sa mga PDL action na Rex, no? Kay kosa gid ang kalabanan. First time ni natabo, no?
Yes, action Rex, first time especially ang escorted voting. Amo ni action Rex ang first time nga matabo pero ining magboto sa prisuhan nagkatabo masami pero ining escorted amo ning medyo sadya action Rex mo. Kay kumakon mo na yang pwede ka nakabisita to sa imo banwa. Gani man. Oo, amo ni action Rex ang bago nga Ikaw nang kundi for example BJMP layo-layo ginayang butang ila sa nga mga residensya ti paano na ya? Pwede na action Rex kung halimbawa ang isa ka PDL na preso sa NODJ mabuto siya halimbawa sa banwasang Manapla, pwede siya makabuto dito provided nga ina siya ang ginapahanugutan sa nga korte action Rex. Pero serbisan gid siya. Yes, sir, amo na ang ginatawag nilang Buti isa lang kabilog, serbisyohan gid siya sa BJP. Oo, serbisyohan gid siya action Rex ang BJP pantayan gid. Amo ni ang pahayag ni Attorney Jairus Anthony Dohelio ang PIO sang BJMP National after Action Rex nga nagpagawa mismo sang mando nagikan sa BJMP National Headquarters. May kang tanandiriya sa ila mismo nga preparasyon kag tamblag pa nga ginpabalo nga ihanda ang pila ka mga ginatawag pala nila Action Rex nga mga food centers. Grabe no, do pinasahi ni for example ang PDL ni nga halin sa hinubaan serbisyohan man sa BJMP. Yes, Action Rex amo man ni ang serbisyohan sila sa BJMP provided may kondisyon lang. Anong kondisyon? Number 1 diriya nga dapat ginapahanugutan sila sa Obi ko korte. manghapit isda. Oo. Hindi ko maintindihan kung isa lang ka preso, for example, taga hinubaan siya. Yes. Mabuto siya tiyempo election dito sa hinubaan pero sa BJMP sa may bago na siya na preso. Oh. Di serbisyon gid sa BJMP. Ina ang pahayag Action Rex ang National Headquarters Tanan-tanan nga preso gali ni magkagwa ni. Kung gustoon gid gali nila nga makapriso sila, makagwa sila. Kapin pagid kung magpahanugot kay conditional ang condition diri Action Rex kung ang korte magapahanugot sa isa ka Di kung PDL. taga Iloilo kay Abi Na isa pa na kung Adre kaya nagbuto, adre kaya na preso, di ka nagka-commit sang krimen sa Negros, pero taga Iloilo kaya gabuto, ano na Abi karon? sakto na. Amo nang pamangkot dati, paano ya eskortahan pag ma-escort pag Kaya ano ang balsa ni BJMP ni? Ang palderi ni Chief Inspector, Superintendent Jairus Anthony Dohelio, nga kung diri lang sa Negros iya, pwede sila makabuto provided nga ginapahanugutan kag ginaprubahan sang korte nga mahimo sila Action Rex nga makagwa kag makabuto Action Rex. Ipa-check mo nga kay Jairus Doilio kung pwede na ka-avail ang tanan nga PDLs na. Basi selected man lang nga mga lugar ng pwede. Yes, Action Rex, idugang tani kung halimbawa gid man tuod no, paano kung Iloilo kaya? Oo, especially sa mga malayo nga lugar nga isa lang kabilog preso mo ya reserbisyohan mo ginwa para makabuto ka do hindi amo. Amo man na kay duha ka klase. Ipapiho na sa iya. Ipa-check tani dugang. Pamatyagan ko dong statements ang BJMP para lang sa ila ikayo ya. Kay duha kay kung madumduman ta Action Rex isa lang gitong nagliligad to kundi pwede lang sila kabuto sa sulod lang sang jail. Muna ang ginatawag nila yung pag sa sulod makabuto ka sa sulod sang jail ang ikaduha amo ning escorted voting nga mo diri gani hindi sila magpabuto na lang sa sulod sang jailaw. Actually pwede sila kabuto gid Action Rex suno sa iya. Pwede nga kinanglan pa dalon to sa lugar tong kung dinto nag-aistar ang preso. Isa pa na Action Rex kaya mo na yung pinakabag-o nilang pinaka-latest diri mo. Timing man na sa Action Rex no para mas maayo pag makalawig-lawig ya para
ma-explain pagid ni Attorney Dohelio ang ginatawag sining escorted voting, no? But anyway, suno siya kay duha man nga klase. Number one ya diriya nga pwede ang isa ka PDL mahimo makaboto sa sulod sang jail facility. Action Rex sa diin ang isa ka jail Ano na facility yung kung proposal halimbawa. lang ni isang BJMP, ha? Hindi na proposal, guidelines na gid. Di guidelines na gito ay napihong nga guidelines na. Ang diri lang Action Rex ang ginamin niya diri kung diin ka nga probinsya kung halimbawa sa NODJ ikaw kag kung gusto mo halimbawa magbuto Action Rex dito halimbawa sa Manapla ma-apply ang isa ka PDL o paagi sa iyang jail warden kag ipabalo sa ang korte. Now, kung ang korte magapahanugot nga si Juan de la Cruz mahimo makabuto sa iya sini nga banwa kag inaprubahan sang korte ina mahimo siya makagwa kag ma-apply ang escorted voting. Di manapla lang na. O, manapla What about halimbawa. ang sobra sa manapla? Amo man ang Action Rex, siling ko ganin di ayhan ko langon ang persa sang jail Kulangon gid eh. Oo, amo na Action Rex. Kagang service gid nila, kulangon na lang alang na nila pasakyon sa Baliacar Transit ang isa ka preso na. Na, isa pa na, amo na mga bagay kag dapat ipaklaro Ano man na pagid si nato sa iya. Jairos Duilio mag-explain man? Oo, ipakwanta gid ni Action Rex kaya mo nang nakabutang abi sa guidelines nga ginasunod karon sa BJMP. But anyway, kung diri halimbawa Kung pagulod, pasugtan nila nga makabuto ng isa ka preso, hindi tanan-tanan. uy, mambal man niya nga ti unfair man na kung ako O lang. unfair na iya kung si Juana de la Cruz lang to nga lapit sa luwag o kung si Juan de la Cruz lang to nga lapit sa luwag ang pabutuhon. Di kami ya. Oh, masakto na. Ti unfair man na sa iban. Ti mambal nga ti apply ka mo to nga aprobahan ka mo sa korte ti Mayo Kung ma-aprobahan mo Di ang ma-apply sa korte, sino to? Kamagay Action Rex. Ang ma-apply sa korte, sino? Ang jail warden, halimbawa ako napit halimbawa, ang isa ka preso nga nagpabalo sa iya sini nga jail warden. Nga mabutugid siya? Oo, mabutugid ko yato sa amo niya, sa ilog. Amo tong jail warden niya ma-apply? Ang jail warden, amo na ang mapapalo sa korte. Di, saan na ginasugdan ang pag-apply sina? Pwede na Action Rex kaya ara na sa guidelines sa mismo sa BJNP nga damdag pwede sila maka-apply na kung maaprobahan inaya pwede Action Rex makagawa ang isa ka priso. Ari ka Abot kung pabura na sang korte na. inaya conditional pagid kung pabunan Mayo kung isa lang nga presong maservisyohan sina ang preso nga daan isa. Kapin pa kung kaso niya manugpatay. Mabuto sa iya to lugar sa kawayan. Escortan gid sa sang isa ka BJMP or duwa plus driver tatlo gid kinanglan. Plus truck tarak da nilang kagang truck da nilang hindi mo na pwedeng hindi mo ya pagisulod sa presuan ng tao na kundi butang mo sa skarsel. Kunti isa ka salakyan na may aragin na mo isa ka salakyan kunti do may karsel do kurong man bala kurong. Mayo kung isa lang ka preso ng serbisyohan mo pero kadamo na yung preso do hindi amo nga klase sang patakaran na kung buot yan nagbutang da sila sang voting center sa BJMP para isa na lang. Yes, may ara actually suno sa iya. Tinga kinanglan pa magguwa-guwa ng mga preso na o gani man mas para makalagaw ang BJMP. pag magkaginhawa pag makakita sa mga Hindi na yung rason niya. Importante dang ara lang sa seguridad ang isa ka preso kag hindi man malisyahan or hindi man matagan sang problema ang isa ka BJMP kay double ng problema nila mo. Ang lain pa ganiya kung atong man tong pamilya niya halimbawa. Mabto karon ano nang guwa sina? Isa pa na. Ikaduha diri Action Rex may mo man Duway sunod sa ginaginisip sang BJMP guro nga mga bagay na. ginpamangkot man ng gari nato ni. 530 case gid man ang isa ka jail. Jail ang isa ka PDL nga gusto gid lamang makatiner sa iya sini nga presuhan nga hindi na makagwa para wala problema. Ati anong imuon sina pwede sa gihapon makabuto sa sulod sang jail. So kay ang isa ka jail facility Action Rex suno sa iya kung may ara ang isa ka jail facility masubra 50
ka mga PDL mabutang sang isa ka voting center. Now, ang matabo diriya suno siya kung kaangay sang Metro Bacolod District Jail nga halimbawa may ara isa ka 400 ka mga PDL ti pwede makabutang sang 4 ka mga voting centers action rex provided man sang ila sining mga election paraphernalia. Kagang iba na dagdugay na gid man na sobra na isa ka tuig kag why na siguro ngalan sa Commission on Election. Oo, kay may nadumduma mo to nagligat to nga report naton may ara to nagparehistro bala action rex nga mga baggo. Hindi man to mga preso. Hindi naman to mga preso. Paano ito nakagwa naman? Tiyan nakagwa yan, nakagwa na yan, nagparehistro na iya kung nakagwa na sa mantiway na siya kaso mo. Pero ang araya sa presoan nga preso sa iya subong, alang-alang magparehistro pa na sa nagligad. Oo, pero umaniya nga ginapahayag man ni Duhelio nga halimbawa ginalimbawa niya ang BJNP naton diri sa syudad sa Bacolod nga mahimo man sila nga boto action na Rex ka dalan mismo no sa mga personals man sa COMELEC para maka-practice ang ila sining boto. Actually hindi sila ang pwede lang nila iboto action Rex ang national nga mga candidates kag ang party list, pero on sa local hindi na ni sila yan ginapahanugutan nga magboto action Rex. Hindi na magboto yan? Oo, why na sila? Suno sa yan, national lang gid ang pwede na iboto mo. Oo. Ngaw, gid pamangkot naton. Tikon preso ka, mabuto ka nasyonal? Oo, mugani. Tini magambal yan nga, boto ka pa na national. Ano, magkagwa ka kung iboto mo sa magdaog siyaw? Sakto gid. Ilaman na rights action Rex, no? Sa bagay, rights na nila. Pamangkot ka rin nato, pwede natin palapitan. Actually, ilan na yung rights, mapalayo ikaw. Actually, sa sulod gani isang voting center, sa sulod sang jail facility, pwede lang yan makasulod na yan, napulo ka mga mabuto. Ang media, pwede makasulod gali action Rex, provided nga accredited ikaw sa COMELEC. Masulod sa din? Sa sulod sang jail, para ma-witness ang ila sining nga pagbuto. Di ikaw masulod ka to? Mahambalyag ako. Welcome, I miss you. Lago ni ikupad ka to nila galing nga I miss you Alvin. I miss Ikaw you. na bidasyon te mano ka bida kay way na nasla pusas ya. Gani man. Mambalyag Okay lang kung mga butanan nga mga preso. Okay lang yang mga nakakomiter sang hindi kung prong tutuod gidya may mga preso nga daan niya nga daw nagbagtik na gidang utok nila mo. Kapin pa gidya ang kaso is drugs. Balyang kilala mo pa ko? Naku, sino kaya ako? Ako wala tong nadakpan dito lang nga ikaw tong... Ay, kurti. Dapat klaroho na sang BJMP na. Action na Rex aga pahayag ni Superintendent Jairus Anthony Dohelio. The national headquarters has already issued some guidelines no para sa aton nga PDL voting. So may duha kita ka pinaagi sa pagpupunta. Ang una, ara kita nga pag-establish nga special polling place aton nga jail facility. Kung ang aton nga PDL registered voter is 50 and above, so ginatubutan sa COMELEC na mag-establish ang special polling place sa sulod sa aton nga jail facility. Ang isa ka pinaagi sa pagbaboto naton escorted voting. Sa escorted voting, amo ini sila ang mga registered voter sa isa ka munisipyo na lain sa iyang place of incarceration. Kung sa pihak sa Panwa, so escorted voting, but hindi nag-require nga dapat niya sa court order. So the jail wardens may coordinate with the courts for the issuance of a court order for that. Gusto ko lang klarohon Action Alvin nga ang aton mga PDL mahimo gid lamang makaboto sang mga national position kag sa party list, no? Hindi sila makaboto sa mga local positions. And then ang aton nga mga jail facilities nga mag-conduct mabutangan sang special polling place pag padala ni na sang COMELEC, no, sang special electoral board. So daw parehas gid sang mga pagbutuhay sa GUA, no? So ang aton nga special electoral board magkakato sa aton nga jail facility and ang aton nga jail hamtang gid, no, sang isa ka lugar
nga konsultihin at least may pulo nga makaigo para sa pagboto, no? Para at least makatapos sila nga daan. Aton nga pagpaboto, Action Alvin, dapat magsunod man sa aton nga security protocols kag ang aton nga health protocol. Kinahanglan hindi man gihapon naton na-contaminate ang aton mga gym facilities sa ang aton nga COVID-19. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag ni Superintendent Attorney Jairus Anthony Kung may Dohelio. kwarta ka, pwede kayo ka-apply sa korte mo. Sakto na Action Hindi Rex. mo to yung ma-avail ang isa ka system nila, pero kung wala kaya kwarta, kag daw ginakulbaan kaya sa areas mo nga magpadulong or magsulod pa to, da ka lang sa jail kay may araman sila establish nga voting centers, di ba? Sakto na Action na Rex. In fact, nahaum-haum ko ganito kagina pag istorya ko to. Siling ko hawir kung lapit ka galis luwag, pwede ka kapuli. Ano? Pwede kung lapit ka sa luwag. Pwede kaya ka... At gani, kung lapit ka sa luwag Oo, gani man. patikon mo lang sa luwag ng imo gwardya, masunod man na. Kapit pa kung may patik nga may gapanampuay sa punta. Makahambal ba? O chance na makahaklok kita sang preska nga Hindi hangin. mo magka-afford lang na nga magwaguway ng mga may kwartabla yung daan. Ang may ikasaranggit? Ang may kasara. Oo. Amo na siya. Ang hinimo mo na sang BGMP yaman. Kung ako kung preso. Pero kung tiyon sang pagbuto, mabutang lang isa ka voting centers padalan Comelec kag pabutohon ang kutob sang mabuto nga qualified. Oo. Iti ang ibuto man lang nila president gali kag party list to. National, President, Vice, Senador, kag ang party list. Party list. O why na lang mga lokal, congressman, mayor, board members, vice mayor, konsyal, why na ya? Why na. Oo, bali, ang mulang ni ginapabuto sa ila ang sa national ang aksyon na Rex, no? Gali. Oo, ti why man sila may mo. At is importante diri nga na-practice man na nila ang ila kinamatarong sa pagbutar o galing iti may limitasyon. O, makon mo na yung lokal, iti ka. Pagtuunan ginasang pansin siguro kung sa mga Tagalog pa ni Jairus. Attorney Nisa, no? Yes, aksyon na Rex, no? Attorney Jairus, dapat tunaan gini nila kung i-consider pa ng system to nila to nga iskortan pero with panugot sang korte ang pagwa nila kung magboto. Kung ako hindi ko na napagpanugutan, why na lang amo na nga system. Dra na lang sa BGMP mismo kwandas la sang taga Comelec kag kundin nga lugar ipamtang ang voting centers nila para hapos na lang Action Alvin. O, masig pa. O, mati sa BGMP kadamo nga dan sang kasarang niya magbayad ya mo. Magkuha sang court clearance na. Damo yang tawo yang nga interesado nga makagwa nga bisan paano makahaklob la hangin. Oo, ino ba lang mga preska nga hangin? Makita niyo pa itong mga covers niyo. Musta ka mo dari, bayo ko, yelo. Daw kang ka pa na, daw kandidato ka para sulod ka preso, ikaw lang tulukon sina, magbuto ka to sa presinto mo. Oo, gani man. Lain bayo, ya. Oo, May malun. sa punta, tapos may gwardya pa, tinda do sa nobla. Sobra ka pa sa kandidato, no? Oh, laban Makon mo na yung iban gani nga mga gwardiya sa Tapos kandidato. kung ang imo nga kaso, kung nakapatay ka, ati laban-laban, ti dito ka man na lantawon sang kainkwentro mo, lingyari ka gali. Okay lang kung ibang nga kaso siguro, oo. pero naka-rape ka, nakapatay ka, ang panulok sang tao sa imo, ara gitanan sa imo. Sakto na aksyon. Sa mga bagay kag mga balantayan din, no? At least magadepende man gali kay hambal man gali sa ini Doelio, at depende man Basta yan sa di korte. malaguro sang tao niya. Sakto na. Kay kung di sila bastante, di man sila siling okay kami Oo, gani man. with the court orders, pagwaon namon ng preso, with the gwardya sang amon nga mga tao. Correct. Aksyon na Rex, no? So, depende lang taon ta kung may aragid man, halimbawa nga naka-apply ka angay sa Action Rex. I-check mo na kung may naka-apply na. Oo, muna i-check ta kung may nag-apply na para sa escorted voting. Kag sinong ginaprobahan na sa korte? Negros, Oo, kag sa Bacolod. Negros.
Yes, so sakto na action na Rex. Ang nabi man diha kay first time man naton makawitness diri action Rex if in case kid man nga madayon na ini kay because ginapahanugutan man sang BJNP nga makasulod ang media itself nga para ma-witness man kung paano magboto ining mga PDLs. The same Siyempre, action. masulat man lang na sila. Oh, Hindi lang i-witness mo na ako. Oh, May kung dila nilang gasulat kay okay lang. Oo. Kung kamot man na gyapon na Oo, nagisulat nila na logid i-witness mo na sila man. Siguro basing gani VCM man, no? Ati kung Oo. BCM ang ikuha nila, ti sulat gid sila gyapon pero ti agi gid sa BCM eh. Oo, amo na na. Kati of course, isa diri sa mga pagsunundan, nga witness ka lang, hindi ka magpalapit sa ila kung sino ang ginbuto nila. Dapat may kudal-kudal bla, no na? May Bahal baral. bla. Barriers. Barriers. Oo. Amo na Action Dex ang isa sa mga pagsulundan sa sunod man sang jail. Report gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras. Standby na Aksyon Artay Hupon, live extension. So Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for... Taring balita ni Aksyon Artay Hupon, mapabakulod City Government Center kita, mga ka-aksyon, kooperasyon sa mga vendors sa tatlo ka mga merkado diri sa syudad. Ginkalipay ni Executive Assistant Ernie Pinida angot sa nagapadayon nga construction balaho sa mga merkado nato, no? Kaya ang Burgos daw na plastar na, matamat na construct karon ang pinaka main building sini. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Nagapati Action Rex si Executive Assistant kag Budget Cluster Head niya si Emily Pinida nga malabot sa kontraktor ang ila target nga 2 ka bulan nga tapuson ang pag-construct o kung pag-renovate sa tatlo ka mga merkado diri sa palibot sa syudad. After nangin tayo yun o kung tasig ang ila trabaho, labi na dira sa Burgos public market sa din, kundi ang vegetable section din sa ilog, reaction like sa mga vendors sa gwa, nga portion sa merkado, bangod nga ti total gida nga pag-renovate sa ila sining lugar. Sining nga ti wari na sa sagabal para sa mga trabahante sa kontraktor, rason nga napadasig Manila ang ila sining nga trabaho. Ang sa sining ni Executive Assistant Emily Pinida, ang damlag pa na target kagin parayag sa kontraktor na mahimo matapos nila within 2 months ang among proyekto. Dako gid ang posibilidad na mahatagan sa katuwanan kung wala na sa ibang pa na problema na magatuhaw na magkapadelay sa ila sining nga obra. Now, dito sa may Libertad Public Market, according nyo sa Pinida, dako naman ito na percentage ang ila sini natigayon na nag-construct. Sila ini aksyonan ang resulta sa kooperasyon sa mga vendors mismo
naman sa nagkalipay kag luyagid na may ara na sa renovation na matabo kag pagkakayo labi na gid sa roofing kon atop sa merkado na hindi na magbinasa sa sulod kag di magdingon na ikon na magpangumpra ang nagakadto sa silang tatlo ka mga mayor ng merkado. Silang din pinida mas mayo kaya at least antes pa maninig patuman ng proyekto may mga consultation lagi na patigayon ang sulad sa diin mismo ang mga vendors amo ang naghatag sa ila sila pinagaman suggestion giparatihan sa sulad kaya ang purpose din na hindi man mapiktuhan ang ila na palangabuyan. Yan nga parayag ng Executive Assistant Ernie Pinida. Nami man kay ang mga vendors gakoperar kay ti antes sining proyekto gin konsulta sila anay. Kag ti subong gakoperar gid sila kay nakita nila nga ang ano bala ang perspective sina nakita nila kung ano nakatahom pagkatapos ang sining pag renovate no kag pag reconstruct sang iba niya portion no action art. Kag sa iba niya bahin sang aton nga mga ano nga mga market nasugura naman gid kay ang Libertad o dako-dako nagawa nga nila. Sa tong mga portion nga gin-identify sa mga mga vendors officials no nga sa Nabalaan naton nakakandak ang si Mayor Bing kag si Vice Mayor Elsit nakakandak upod sa city engineers no kag ang aton market super Personal sa Lexus ang parayag ni Ernie Pinida na sinasayati kung amuning sitwasyon na ang iyong sining ginalauman na pagkatapos sining eleksyon kaya halos matapos-tapos na kag maka-umpisa na sa bago ng struktura o kung mas malimpyo kag naplastar na merkado sa syudad ang mga manugbaligya lakip na may araman sa kasulhayan ang manugpangumpra kung manugbakal sa Burgos Central kag Libertad Market. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action at Tainipon mag-reaksyon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Artayopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligilang aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Standby ay Ario, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase. Matapos ang balita ni Aksyon Artayopon, kantuan tanay Kapitolyo si Aksyon na Brian Morden, ninimay kang tanan sa Oybico Bilbao National High School, may bag-o ng principal nga ginpamtang kag maestra kag bana sini nga ginlutang to patay sang principal sang among bulutuan igalubong subong nga hapon. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian? Action Rex may magunang principal nga
gininsular dira sa may Oybico, Bilbao National High School sa barangay Puok, Banwasang Hinubaan, Negros Occidental. Ini ang konfirmar sa aton ni Department of Education diri sa Negros Occidental nga Division. Spokesperson nga si Ayan Arnaiz sa sinigid lamang. Ang ini nga principal sa Bunga Bago gintawag sa ngalan nga si Mr. Dan Ambagan, Action Rex. So diri sa kay Arnaiz sa mga nagligad tong adlaw ini siya gininstular kag ang duha ka mga Dili sa halin Action Brian? Hindi pa ni Arnaiz mapalayag Action Rex kay nagligad nga si Mana, medyo kwan siya, sako siya. Why gid siya naka Sino to gani? Sir ano to? Dan Ambagan. Dan Ambagan? Action Rex. Okay, siya mismo inadong nakuha niya lang ang pangalan sa sining bago ang principal pero di pa siya sigurado kung di gini siya naghalin Action Rex. So ang ginahimo karon dito sa nasabit nga lugar Action Rex, amo iya ang pagpadulong nagligad nga mga inadlaw sang duha ka mga assistant superintendent sang DepEd sa probinsya. Ang ginahimo nila dito amo ang pag-check sa lugar, pag-istorya sa mga manunudlo, kag may ginpadala naman dito Action Rex nga mga medical, mental health nila nga mga nurses. Taga dito mo na sa Guro, gyapon. Posible si Sir Action Dan Rex. Ambagan. Oo. Daw dito na tong address siya sa Oybico. Aba si assistant before balay Oo, nila assistant sigurado. sa Guro before. Oo. So may mga debriefing nga ginahimo dito, do may ginapadala dito nga mga nurses Action Rex. Kag mismo si Arnaiz sa sini nga mga sinimana magapadulong man sa nasambit nga lugar agod i-plaster gid anay dito kay ti grabe nga trauma ang nahitabo sa nasambit nga bulutuan matapos nga ginpangluthang patay sang ila principal nga si Warren Iscosar, ang ining mag-asawa nga Sanday Christopher kag subong ang asawa nga si Almarisa Aroy Action Rex ang pinalikdan nga Abril 12 Marte Santo gid ato sang nagligad gid lamang nga si Mana Action Rex. So sunod diri kay Arnaiz liwat siya nga nagpahanumdom sa mga bulutuan nga kon may ara gid man sang mga ginatawag abi problema internal o anong hitabo dira, dapat sa mas temprano gilayon nga mag-report sa Department of Education or kung gusto nila magpadulong gilayon sa mga kapulisan, barangay, kung ano nga departamento nga makabulig sa ila binagin sining kaangay sining sexual abuse nga ginaliga rason kun nga ginpangluthang sining principal ang mag-asawa nga maestra niya kag ang bana sini nga isa ka call center agent Action Rex. Yari si Arnaiz angot sini. Papapalo mo ang gusto ko na hindi man mahatag ang karang, hindi man mahatag ngayon insigita, pero definitely the division is doing things para mabuligan o kung mahatag man ang ilang lanon mas di paano. Sa mga programa if you're going to look at it your picture, may mga pwedeng makonsider ang mga issues on mental health, on gender and development, mga vow. The education will surely strengthen all this implementation of these programs sa mga eskwelahan. Dapat lahat ng mga eskwelahan mismo magpatigayon sa mga programa mag-within kaina para to remind them and to enhance their knowledge about all these things. Para kaibalo nila natawa pala kung ano ang dapat natin yung anong dapat hindi. Amon Action Rex ang pahanumdom liwat ni Arnaiz sa tanan nga mga bulutuan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sining hapon Action Rex ining mag-asawa nga Aroy Action Rex igadulong na ini sa katapusan nilang palahuayan dira sa Kawayan Public Cemetery Action Rex
bago lang nato na istorya ang ila sining utod nga babayi Action Rex sang sining babayi nga ginpatay galing nagpamalibad pa siya kay lakat sila subong padulong na sa simbahan agod sa hatag sang tapusan nga respeto kag pagmisa sining mag-asawa Action Rex ano. So ang ining duha taga-Kawayan gini sila mo kag didto lang ni naga-duty iya sa may hinubaan. So ato naman niya ang principal nga si Warren Iscosar ginlubong na ini mga 3 days ago na ang nakaligad. Kag suno diri sa kay Police Major Jan Ganzon ang hepe sang hinubaan PNP. Ining principal ginlubong lang ini siya Action Rex hindi sa patio kundi sa ila sining lute sang ila sini pamilya Action Rex. Sa hinubaan mismo? Hinubaan mismo Action Rex. Madamduman namon ning si Iscosar nga aligar nga nagpaniro kay ireklamo kun tani sining maestra niya sang sexual harassment dira sa ila sining bulutuan. Amo ang pinaka-latest Action Rex sining nasambit iya nga pagpamatay sang mag-asawa. Samtang sa istorya sa COVID naman Action Rex iya, subong adlaw may ara sang 7 na gidlang kaaktibo nga kaso ni COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nagahabil-habil nga 7 ang nabilin nga aktibo diri sa aton sa sini nga mga tinion Action Rex. Amo na mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini sa Action Brian more than report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginakson na Brian Orden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ulay hununtang balita ni Akson na John Diaz gikan sa Bacolod City Police Office. Inimay kang tanan sa mga politiko nga luyag magkuhao sang security detail mahimo magpadala sang request sa Commission on Election. Yaring kaundan sa report ni Akson na John Diaz. Akson John. Action na Rex kung kinanglanon sa politiko sa security force o kung security detail. So diri sa Bacolod City Police Office, pwede gid sila nga makapadala sa request sa Commission on Election Region Office 6. Kay dikto na tanan Action Rex control ining request no in terms of paghatag sa security detail. Ang buot sa lingon diri sa BCPO so kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Dabana mahatag ang police assistance sa politiko Action Rex pero dapat naaprubahan sa Commission on Election. Kaya basta ganito sa eleksyon, ang COMELEC amo ni may control sang tanan. Ang request nga ini, ila pa iga-assess kag kung nang kinanglanon bilang police detail base sa request na sa igo gidman depende man sa sitwasyon o kung kaimtangan sa isa ka lugar. Ang bagdiri gamanap nga bisan dikto ang or bago dikto sa may COMELEC Region 6 ang approval dito man na Action Rex magahalin kung sino ang police detail na iga-deploy sa isa ka politiko. Kasi allowed mo, wala man sila sa ginset kung pinakabilog ng dapat. Pero according to kay Gabana, tanan Action Rex nga may mga request, i-assess kung kinanglanon gid, ihatagan ang nila sa nakakaigo na pulig. Ang police nga kuwaon sang BCPO or rather sang COMELEC, hindi necessarily nga magahalin sa BCPO. For example, kung ang taga Bacolod City ng local candidate ma-request ng police detail, hindi nasabot sa lingon Action Rex ng police detail man sa may BCPO o kung diri sa may Bacolod. Kaya may ara kinasa nga center or headquarters ang police security nga office Action Rex nga muna nag-aatag o kung nag-a-assign sa isa ka pulis kung sa diin sa mag-aupod o kung mag-a-assist ng politiko. Pero ginklaro din ni Gabana nga the moment mag-request sila sa police detail, dapat ang i-assign na police nakasuksok gidya sang uniforme na police Action Rex, hindi siya private armed men o kung naka-civilian na police. Dapat naka-uniforme gid siya. Kaya ang iya diri nga responsibilidad bilang isa ka pulisya nga naghatag sang bulig o kung assistance
nga masiguro ang kaluwasan sang kandidato. Yari si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Okay. Okay. Pero buot sila yung sir ang request ipagi dito Comelec yan dito Comelec. Pero wala na sa sir limit kung pila kabilog. Oo. Tapos, sino na siya ma-determine sa police na i-assign kung maprobahan? Ang mga police maprobahan ang ma-determine sa police i-assign ay Oo. So, wala nakakita po na personal sa PSP punopos na nakadeploy. Para po makuha sa units na concern. Actually, Kabadian, si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Report gikan sa BCPO ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay sa aton sining nga mga kaaksyon sa iban pa naton nga mga reports. Karon dugay-dugaya. Laslason ta ng mga balita ninyo. May tisi anay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum.
The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Kaghanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:59
Kadtuan tanay balita ni Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa palayag sang PRO6 nga on high gear para sa nagahilapit nga eleksyon. Run in Bike for Peace for Safe Election kabahin sa mga aktibidad sa mga kapulisan subong nga daw. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Nukpo. Akson Alvin. Aksyon Rex, kung sa salakyan pa ang pag-aambalan ara sa kambyada on high gear na gid, no? Ang mga kapulisan. Amat-amat na full. Amat-amat na full nga dalagan, kunti kulang dalang kinta. Para amat-amat na makapadalagan maayo ang mga kapulisan sa nag-aabot o kung sa nagahilapit na Action Rex nga eleksyon sa May 9, 2022. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6. Sa karon kay ara na sa high gear, ginaamat-amat na lang bala nila Action Rex nga limpyo o kung tinlo ang pila ka mga preparations as to sa mga deployment na sang mga kapulisan sa tagsa ka mga voting centers diin sunod diri kay Solis. Kag nakita naman ni Brigadier General Flynn Dungbo ang kahandaan sang mga kapulisan sa probinsya, kag kung ano pa ang pwede nga mabag-o sa D-Day na mismo sa election Action Rex. Dugang pagida diri ni Solis kung sa handom sang mga kapulisan nga makaangkon gid mo kun maangkon ang ginatawag nilang accurate, free and fair election, dapat ang tagsa ka mga kapulisan magahimo man sang tagsa ka mga paagi kaangay sang ginahimo karon sang mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kunti nagdigad to Action Rex sunod diri kay Solis. May ara sila nga ginhimo nga peace covenant gid sa diin gin involved sa mga kapulisan ang mga kandidato ang mga kaparian o kung ang simbahan na lakip na diri ang mga pumuluyo para magluntad ining matawhay nga piniliay. Ang ikaduha kag amo ning pinakaulihi, actually ginabi-abi gid ni Dungbo ang mga kapulisan, especially ang initiative sa tagsa ka mga chief of police diri sa probinsya sang Negros Occidental. Bangod nakita na nila Action Rex ang panibag-o naman nga aktibidad sa mga kapulisan kung sports ang paghahambalan kay ang activity la karon amo ni ang Run and Bike for Peace sa diin ang Iban San Carlos. I think Dalagan, Sikad, amo ni ang iban pa Action Rex, pero ang involvement diri ang tanan nga mga sports enthusiast. Ikaduha diri Action Rex gin involved man ang mga political aspirant upod na ang ila sini nga mga supporters para sa Run and Bike for Peace sa handom nga mapasiguro gid, no, ang accurate and free and fair election para diri sa Negros Occidental. They of course paagi sa sining klase nga ginatawag nila nga health activity, ari naman Action Rex ang panibag-o nilang activity amuni nga ma-run ka o kumadalagan ka for peace, ang iban niya mabike man for peace. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa preparation nato sa election, high gear na kita, no? Heading towards na kita sa actual nga election kung sa diin na gina-polish na nato ng aton nga mga security preparations, no? Ang aton nga deployment sa mga kaprobinsyahanan. Nakita na naton po na diin nga mga probinsya ang kulang sa kapulisan. Diin kita makuha sa mga kapulisan na i-deploy naton. Pero of course, kung saan mga schedule nato, no? So, ita na nakita na naton at ano na kita kapag sige-sige ng ating preparation regarding that. Yes, sir. Kung nato natin ang pagpatigayon sa isa ka provincial-wide nga Run and Bike for Peace, pinalakip ni sa manduman gikan sa ating regional director, sir. Correct, sir, no? Directive na sa ating regional director, Police Brigadier General Idong po nga aside sa ating security preparation para sa panaputo ng election, dapat may ara kita peace initiative aside sa ating covenant signing
ini dapat pagabuylugan sa mga kandidato nga nagpadalagan sa different elective positions. At ini commitment nila nga dapat suportahan nila ang isa ka malinong kag matauhay nga May 9 election. And hindi man nagapakita man sang unity no sang tadsa-tadsa nga wala sang room sa aton ang ginagamo kung hindi maayong strategiya during election. Kaya ang atong handong sa malinong kag matauhay nga May 9 2022 national and local elections. Aksyon na Rex ang kabayan kita mangiasang pahayag diri ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini sa Sean Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, sa iluhan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib. Arestadong isa ka lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong paghupot sang armas lutango. Yaring countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex arestado ang isa naman ka persona matapos kinserbihan sa mandamiento de aresto sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Alauna, imediatang na sa hapon kahapon sa ginaresto si Albert Perlando y Solano, 48 anyos edad. Ini siya may asawa kag residente naman sang residente ini sang Purok Matauhay sa barangay Sicaba, siyudad sang Cadiz. Sa report, ini may nakapinding mandamiento de aresto nga ginserve ng Police Lieutenant Alfonso Precia, ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Ang report nga ang kaso sini nga ginatubang amo ang violation sa PD 1866 sa aton sini nga usisa ini ang PD 1866 as amended sa Republic Act 8294 nga karon amuna ang Republic Act 10591 o kunang paghupot sang armas lutang. Ang iya sini nga piyansa nga ginpanugot sang korte amo ang 80,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ang iya sini nga warrant of arrest gin-issue sang RTC Branch 60 nga ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang RTC Judge sang siyudad sang Cadiz. Sa karon hindi siyang naka-detain sa bayan sang Cadiz City PNP sa proper disposition. Report gikan sa siyudad sang Cadiz. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Live extension na vitamin D3 anay nag-support. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib, sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Sa unang distrito sang probinsya, biktima sang Ceres bus liner sa isa ka vehicular accident, luwas na sa Katalagman.
Yaring kaunta sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Luwas na sa katalagmana ang driver owner kag pasahero sini isang multi-cab matapos ginabungguan kapong adlaw sang series liner nga ginamaniho ni Ronelo de la Torre may legal nga pangidaron. Ang driver owner sang multi-cab Action Rex ang ginkilala sa kay Maria Cristina Hordas, 33 anyos, ang barangay Palampas, syudad sang San Carlos. Samtang ang pasahero sini ang ginkilala naman sa kay Jeff Atangki sang nasambit nga syudad. Ang mga biktima Action Rex ang gilayo naman nga gindala sa San Carlos City Hospital kag luwas naman sa Katalagman. Samtang ginapahayag ni Police Master Sergeant Lacson na traffic investigator sang PNP San Carlos, ginasundan sang series ang multicab padulong sa sorong direksyon sa Basconia National Highway sa Barangay Palampas. Ang ginbungguan sini ang multicab sa likod nga iya ginasundan nga nahulog naman sa kalug. Dugang pa ni Lacson nga mayara na sa pag-arigluhan ay sa tunga sa driver kag sang seres kag duwa ka mga pasahero sang multicab, ilabi na sa mga balayran sa ospital kag damage sa multicab. Sa karon padayon pa nga naka-confine sa City Hospital ang mga biktima. Report gikan sa siyudad sang San Carlos Kaaksyon nyo Nelson Patinio, nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Nelson Patinio. Balita gikan sa San Carlos City. Kantuan tanang ang balita ni Akson Arlo Ticar sa siyudad sang Talisay. Top 1 most wanted person na dakpan sang kapulisan sa among siyudad. Yaring kaundan sang report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex, top 1 most wanted person ang natigayon ini nga nadakpan mga takna alas 8:20 subong gidla mga aga dira sa may sitio Mambucano, barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Ang suspect nga natigayon ini nga nadakpan ginkilala sa kay Arnel Ocaña E. Figueroa, 38 anyos edad, may asawa kag pumulo sa nasambit nga lugar. Din ini siya natigayon nga nadakpan sang Combined Force sang Talisay City PNP, 6 mobile company sang Regional Mobile Force Battalion kag sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga nagpatigayon sang operation batok sa nasambit nga sospechado. Ang sospechado ang nakakomiter ini sang kaso nga rape o kon pagpanghimulos may angot sa Republic Act 7016 diin ini siya ang natigayon nga nadakpan pinaagi man sa isa ka warrant of arrest nga ginpapanaog ni Maria D. Ciares, presiding judge sang 7th Judicial Region Branch 6 sang Mandawi City sa probinsya sang Cebu. Ang nasambit nga suspect ang nagapangatubang ini sang kaso numero DO 47608-09 nga napitsahan ini March 21, 2022 kag wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang nasambit nga sospechado. Ang sospechado sa karon Action Rex detained dira sa may custodial facility sang Talisay City PNP. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Arlo Ticar. Sa mga kaaksonta, constipation ang problema ninyo. Balokang constipation. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Balita una sa tamang serbisyo. Sa Martes mga kakson ba ginakabalakan nga ang oil price hike mga kakson masalyada naman. Ang pagtaas naman sang presyo sang gatong sa Martes nga adlaw, hindi basta-basta nga pagsaka ni. Do amuning pinaka-highest guro nga saka naman sang presyo sang gatong mga kakson. Ay, bantayan tan lang, di ta paglawago na lang kung pila ni. Basta masaka siya, amuning ginakabalakan gid sang alos kalabanan nga mga motorista ta sa Martes naman mga kakson. Ay, bangungot naman sa Martes ba? Nano na lang ini? Why na ni kapahuwayan? Ay, pertino. Grabe nga, may nubo siya, pero gamay lang. Pero masaka naman siya, dako naman mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na tagaling sa tiyempo ho. Ang ibantang mga topiko pabuwasan palunisan talang ini kag karon sa Action Report sa afternoon edition tubtob na sa firing line kag Action Night Patrol dalas-dason na lang ini mga kakson. Standby na sa This Is My Life higa sunod sa dili ginamang madugay upod kay Action Walma Sogaton. Ako naman ang inyo si Action sa kahanginan Action Rex Canto. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.